ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko pagud nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido? Number 1! Bas Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new
promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sang sulat ni Athena, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Bugay, kagpag ikugma. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Nagabihan kagid Athena. Ay, Nay, mayong gabi. May meeting pa abi kami sa company kay Nanay. Gani halin sa eskwelahan. Dito na lang ako nagdiretso. Athena, halos wala ka na sang pahuway. Basi kung ikaw naman ang mamasakit sina, ha? May kaluoy gid ang mahal nga Diyos. Hindi niya ako pagbabayaan, Nay. Kabudlay gid sa sitwasyon mo, day, no? Halin sa klase, pakadto sa sideline mo ang ginabuhat mo. Batuna na lang bala si Mr. Rico. Sa sina, mangin ala doon niya ng kabuhi mo. Kabuang gid bala sa imo, Day mo. Tuod daw. Wala labot nga kalapad sa iya kadutaan, may mga punong pa siya. Paano ko man abi siya batunon, Day? Kay wala man ako sang luyag sa iya. Kag isa pa, buhi pang bana ko, Day. Buhi matuod. Pero ato naman siya sa ugangan mo. Nga ahaw, anong pagdumdum mo, haw? Kung mag-ayos si Arnel, mabalik pa siya sa imo? Sigurado nga kung ano-ano naman ang ihambal sang ginikanan niya sa iya para nga gubon ka. Para bayaan ka sang dalayon sang bana mo. Diyos na lang ang bahala sa ila, Day. Amo gani, Diyos na lang ang bahala sa ila. Apang ikaw nang bahala sa kaugalingon mo. Kag masarangan mo nga patahumon ang kabuhi mo, bisan wala si Arnel. Kung hindi ka kay Sir, kay Bert hindi ka man madihado sa balo nga ina. Kay kadamo sang iya di pasay nga jeep nga nagabiyahi. Kung kaisa, sa kabudlay na nga ginaagom ko, dumasulay na ako sa mga lalaki nga nagapalapit sa akon, nga nagapangako, nga pulos kasulay ang maagom ko sa luyo nila. Apang tungod sa paghigugma ko kay Arnel, naging mabakod ako. Tungod buhi ang paglaom sa kasing-kasing ko. Nga sa pila ka adlaw, magaupod kami liwat ni Arnel. Kag magamalipayon kami liwat. Apang subong, do kadalog sang kalipay para sa ako. Salamat. Nakabati ako sang balita nga nag-ayo na sang lubo si Arnel. Kag sigurado nga isa sa mga inadlaw nga ini, doawon niya kami sang amon anak. Kani nga mahulat ako.
hulat ko. Apang wala ginagpakita si Arnel. Ayhan, husto ang ginasiling sa mga abyan ko. Nga ginwasak na sang dalayon sa mga ugangan ko. Ang pagkilala ni Arnel sa akon. Uti, paano na lang ina karon? Sige lang, Nay, ah. Ang importante, nga nag-ayo na siya sang lubos. Kag makapangabuhi na siya liwat sang normal, Nay. Ay, martir kagid Atina. Kung tani, may maayo lang nga pala abuton ang pagkamartir mo nga ina. Anibersaryo sang kasal namon ni Arnel subong. Kag ikaapat ka tuig na namon. Apang wala siya. Ay, kami na lang sang akon anak ang masimba. Himuson ko na lang siya. Mami, mapuli na kita. Ha? Dumamag-uman ako sa imo, nakman. Sama-sami. Kada tapos naton simba, hindi ka pa gusto nga magpauli. Kay gusto mo pa nga magpamasyar sa mall. Pero subong ya. Ikaw pa ang nagapanghagad nga magpauli na. Basta mapuli na kita, mami, ah. Ay, sige na lang gani, ah. Mapauli na lang kita. Ay, maayo kay ari na kamo Atina. Oh, nga daw malipayon ka gidnay. Malipayon gid ako katama Atina. Nga agani. Tungod mangin malipayon ka na. Anong buot mo silingunay? Happy anniversary. Si Arnel. Kagang pamilya niya. Kagang iloy niya. May dala nga cake. Kag nagayuhom sa akon. Oy. Happy anniversary, love. Oh, Arnel. Happy anniversary sa inyo, Arnel, Athena. Napatawad mo na kami, Athena. Ilabi na gid ako. Tungod ginhusgahan ko ikaw dayon. Kaayos sa imo nga babaye. Sa pihak sang tanan, nagpabilin ka nga tampad kay Arnel. Tungod ginahigugma ko gid siya, ma'am. Ginahigugma ko gid siya. Ara, ginpahibi mong love ko, ma, ha? Ay, sus. Subong ka pa ba laga mahibi? Wala na sang problema? Ang mayo pa, makaon na kita. Saluhan naton ang ginluto nga pagkaon ni mama ninyo.
para sa inyo anibersaryo. Sige, dali na kamo. Atina, Arnel, ginahidlaw kami sa amon apo. Mahimo bala namon siya nga mahulam? Kag nga hindi pa. Pwede gid. Total, honeymoon man namon nga duwa ni Athena. Kung gusto ninyo, isa ka semana sa inyo si JR. Kay solito naman namon ang tion. Kaya kinahanglan nga masundan na dahil sa JR. Buing eh. Agoy! Kasakit sa pangusi mo, ha? Sige na. Himuson ko na lang ang dalalo ni JR. Ay, buligan ko ikaw, balaye. Ang dumdum ko, anay, hindi naman sulit ang tiyon ngayon ni kasubong sini. Ikaw ya amoy ng pagpati mo. Apang ako, wala ginadulaan sang paglaom. Amo gani nga bisan madamo sang nagapangaluyag sa akon. Wala gid ako nagsapak sa ila. Kag isa pa, bisan hindi gid man kita mag-upod liwat, hindi matabo nga masulay ako sa iban nga lalaki. Hindi ba lang nga nagsiling ako sa imo? Nga nagaisahanon ka lang sa kabuhi ko? Amo gani, nga wala dahil ako magpalapit sa imo. Bisan dumaano ako sa kahidlaw sa imo. Nga Tungod gusto ko pa matudan sa mga ginikanan ko. Nga sala ang ila pagkilala sa imo. Amoy na nga napamatudan na nila. Kag sila pa ganing nagpanghagad nga magkadto diri sa imo eh. Aba? Amoy na matuod. Love, kinakahidawan kong tiyon ngayon eh. Nga makaupod ka pareho sini. Kag, pwede na masundan, iti pala. Pwede nga ano? Gatagan sa manghod sa JR. Mabalibad bala ako. Kaya ang matuod. Madugay ko man nga ginakihindlawan ini, no? Kura mo sina, madali lang ha. Patyon ko anong suka. Kag among pagbulong sang kahidlaw naton sa isa kag isa. Ay, Lord, salamat. Ginsabat mo ang pangamuyo ko. Nalipay gid ako. Malipayon gid ako. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysay ni Athena, ngayon man ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Bugal, kagpag ikuha. Direksyon, Marnie Mongcal.